Hoy, Agi. Hoy, Agi. Kung gusto ni mo batunon kag respetohon, respetohon mo man ang iban. Respetohon mo ang relihiyon sang iban. Simple gid lang. Respeto equals respeto. Kay kalain nga nagapangayo kita nga mga kaagian nga respetohon kita, tapos ang relihiyon nila bastuson. Ongo. Kani pa ni do pipi pong ko plaster pamati. Kay subo nga punto por punto ba Diyos ko ning agi nga bastos wala respeto. Kay naghimo sang ginago. Siya naman ang aton topik ko. Una nga punto. Kung ang isa ka jugila gets again Thunderbird. Nakahimo sang sala. Iyan na problema. Nagsala siya kahit siyempre ginhimo iya rock and roll ang pangadi nga amay namon. Daw gago siya. Iyan na problema, lokdohon niya kang iya nga pamilya. Sila nang magkalahuyan, sila nang mabuyayawan. Kaya at the end of the day, just lang, at the end of the day, siya man lang ang magabaan. Ikaduha nga punto, kung kita ang mabastos, buot silingon niya, kung ang mga agi ang mabastos, mahimuan sang malain, bao. Discrimination ang singgitan sa mga kaagian. Pero kung ang isa kaagi gani niya, magbinastos, hindi magrespeto sang relihiyon sang iban, ba hindi pa siya mangayo sang pasensya. Kabalan, gago kay mo. Tani kung ikaw nagsala, pangayo sang pasensya and learn from experience. Hindi na napaghimuon liwan. O kung himuon mo pa yung rason nga, it's freedom. It's an art. Art sang kagago mo bala. No? Art sang kagago ni mo. O kung ihandbal pa nimo, o kung i-justify pa nimo, ngati nakapasadya ako sang mga tao. Nagsinadya sila, nagkinalipay kami sang ina nga gabi. Oo, 50 nalipay sa imo. Pero libo-libo ang gininsulto kag ginbastos nimo nga mga Katoliko. Ungo. Ikatatlo nga punto. Sa mga amo sini nga sitwasyon, hindi naton pag i-generalize ang tanan. Kabaluman kong mga manuglantaw sa akon, ang nagalantaw diri subong, mga maalam na, kabalo sila nga tanan kita tagsa-tagsa may ginapakipagbaka. May ginapakipagbato, no? Pero ining amo ni nga klase buluhaton, daw hindi ko maintindihan. Sa prangkang istorya, no? LGBT, Diyos ko, agi ko, pero ang LGBT, nagamuhan ako. Kaya hindi mo nakilala kung ano ni agi ni, kung ano ni bisexual. Lain-lain ang tawag nila, pati ako nagamuhan ako. Ganun suggestion ko lang din, no? Isahuntan lang ni, para matapos na nga issue. Ang LGBT, inang mga agi, mga tumboy, nga maayong binuhatan, gabulig sa ilang komunidad, kag matarong, wala ga binastos. Amo ni LGBT. Ang mga bastos, mga buang-buang, mga wala ka parespeto, mga kabalan, mga damak-damak, LGBT Pro Max. Para ina sa mga buang kagkuging.